Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa panuwasang EB Magalona, 3 ka mga backhoe sa isa ka quarry site ginpang sunog sang armado nga mga persona. Ginabulubanta nga hindi magdubo sa 10 milyones pesos ang halit sa mga heavy equipment. Yaring report. Mga alas 5 kayo na sang kaagahon, ginkakibot na lang sa nagatiyanggi malapit sa quarry site nga may mga pulis na sa may sitio Buenos Aires, barangay Kunsing sa EB Magalona. Istorya niya. Wala sang may nagtulog nga tao kagabi sa ilaga lugar, pero nakaistorya pa niya ang yasini nga bayaw nga may checkpoint nga ginbutang ang mga nagpakilala nga NPA sa dalan sang kagabi. Mga 30 kuno ka tawo ang nagabantay sa lugar. Sila pila? 30 sila ka pila. Wala po, ang talaga panunog. Ang dito yung 30, dito yung kanto highway. Sila gambala. Ang bayo ko lagi na, ay naging tasa. Buta bitigar ko itong tagalog na lang. Lagyan na mo. Oo. Ang pagwa ko sa ulo. Yung labay na tayong panunog. Gingkakibot Manila sang ila makita ang 3 tanan ka mga sunog na nga mga backhoe sa quarry site. Wala sa may matugda kung sino ang tag-iya sang quarry site. Pero sa report na nakalabot sa PNP, ang tag-iya sa mga backhoe amo sanay punong barangay Cookie Benedicto sa barangay Lantad. Kag ang duha naman, iya sa contractor nga si Ryan Villan. Bali mga pila lang nga ka metro gikan gid sa main nga highway. Mapanaugan mo na ining 3 ka mga backhoe nga sunog. Ini isa sa mga nasunog ining sa likod ko. Kung makitaan niyo do hindi gid siya mapusla na. Sunog ka tama. Sunog sa mga may tiyanggi malapit diri mga alas 5 sang kaagahon nag-abot sila diri kaina kag nakibot na lang sila sa ilang maabtan nga may mga madamo na sang pulis diri sa area. Ginasiling nilang ini nga parte ni Silay City kundi iya na sang barangay Kunsing, iya sang panuwasang EB Magalona. Nakibot na lang sila nga may nabtan silang mga pulis diri kag may mga sunog na nga mga backhoe. Ang Silay PNP amo ang una nga nagresponde sa crime scene sa pensar nga sa bahin pa sa barangay E. Lopez natabo ang insidente. Sunod sa hepe sa Silay PNP nga si Lieutenant Colonel Robert Pitate, posible ang krudo man mismo sa backhoe amo ang ginsilihan sa pagsunog sa backhoe. May na-recover na mga gasolina pero wala Wala ba mo. siging gamit ba na ang crudo mismo bala sa Okay, sa possible. backhoe. So, Diba may crudo man na siya, may oil, pwede man napatuloon ng oil kag okay. sunugon. May mga recover man sila nga mga improvised nga mga banners ang NPA pero ilan na ini nga turnover sa EB Magalona PNP. Dugang panipitate nga wala man sa may nag-report sa ilang iban nga mga quarry operators malapit sa lugar nga ginakilkilan sila sang NPA. Sir, previously, sir, may damo to sir sa mga gakwari dito sa area. Previously, may report din sa inyo nga may gina-extortion nga victim sila dito. Wala man. Wala man sa may nag-report na. Report pa kina then immediately that we find out na area sang EB Magalona. In turnover na naman parang EB Magalona na ang padayon sa pag-imbestiga. Ginausisa pa kung sino gibala ang tag-iya sang quarry site kag kun bala NPA gid man ang may kahimuan sa pagsunog.